Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Aksyon Red Salanga karon nga adlaw Martes Pizza 18 na bulan sang Oktobre tuig 2022. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin, sang probinsya, sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente, may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyo, diri lang sa Action Reports First Portion. Action Radio. Sila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sang aton mga balita lokal, Negros Occidental kag Bacolod, nagtukod sang Joint ASF Task Force. Pila ka mga taxi driver ginreklamo kag ginaligar pagdumili sa mga makapark sa entrance kag exit sang SM City Mall. 37 anyos nga lalaki nadakpan sa iligal nga panahor, nakuwaan pa sang iligal nga droga. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Ginpakamaayo ni Senador Amy Marcos nga suspendihon na lang ang hearing sa budget sang Commission on Elections o COMELEC sa masunod nga tuig. Wala matago ni Marcos ang sobra nga kaakig sang may balaan nga wala madala ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia ang mga ginapangayo nga dokumento nila nga mga senador. Suno kay Marcos sang kinalikdan nga Sabado, nagkitaay pa sila sa COMELEC kag natugon pa ang mga dokumento nga iya ginapangayo. Amo man ang tugon sang iban nga senador. Dugang sang senadora kalakip sa ila ginapangayo ang may angot sa dugang nga 10 bilyones nga ginaduso sang COMELEC tungod sa pagpaiway sang barangay kag sanggo niyang kabataan nga eleksyon. Punto ni Marcos, hindi siya makapati sa kadakoon sang kandidat nga ginapangabay sang COMELEC kun nga iya ginapangayo ang mga dokumento. Tinguaan sa senadura nga maskidyo liwat ang budget hearing sang COMELEC subong nga simana. Anong natabo nga wala madalang dokumento? Kag matuod man samtang ginapaiway ang barangay kag iski eleksyon, gadako ang budget nga ginahanay sang COMELEC. Amoy na akon nga ang mga senador nagapangabay. Abi ipakita ang dokumento, iplastar niyo husto nga ang kadako-dako gid, bilyon gid ang mahimo idugang sa budget kon ipaiway ang barangay kag iski nga eleksyon. Ano daw puwerte gid? Daw maano na gid ang COMELEC nga dayunon gid ang eleksyon sa Disyembre sini nga tuig. Pero bantayan ta karon ang isyu naton alas 6:30 sa petisyon nga ginpasaka sa Korte Suprema agod nga punggan ang pagpaisol sang barangay kag iski eleksyon. Ano ayhan ang mangin desisyon sang Korte Suprema. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:06 na ang mga balita kag mga isyo. Ang pila naton kapag duludugsing sa kahanginan aton ibalik pagkatapos sini. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas
malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana, ano nang nahuya ako magulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa Ang inyo? permi siya, kaya hinablos ko siya. Pero Oo. bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa ang bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ako, pliti, gamay lang nga bagay. Mo lang. Gawalam sa kano sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone. Kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ano. nagpadala sang Kasi wala message. man siya magamit, no? Hmm. Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kasi si papa si buong ko. Bantayan niyo da kung kapang laba ko, bantayan niyo gidayang ang babatian yung kung nadala kami o kunwari sang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay nagig ko kay basta ko nadala nagig kami nga may pamangkot pag daw. Oo. Kakabudlagid kun online, mas lami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako Okay, tapos kagid. gusto ko makatapos sa eskwela biskaan may COVID pa tapos kami Tapos sa may maskila. Last time, ang na do medyo emotional ka kay abal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, ano, kung magklase di? kung sana ano nang nahuya ako magulang ay siyempre pigado tas kay ano ko sila madisurbo ko sila lang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko hindi ko permi makamit tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan permi sa akon kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya mga ginagamit ko siya wala sa kakulbaan ko permi kasi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isang bigado lang basta kung nadala lang ko sa tab happy na ako. Minising sa high school honors student. Yes. Ano kang hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian. Pa-message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa
paglaong kag always kamo pray kay God nga may nga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang kamo ka. Hindi nyo git pag-underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang kamo mo silingon hindi na kamo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat kamo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang kamo kag sige-sige lang kamo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langko. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining, kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo, kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tubtub sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead na mag-complain, bali pasalamatan niya lang kay blessings na nang demonyo ang mga iba yung mga bata man niya mas need na pero kamo lang blessed kamo kani amo kamo na naging hatag sang ni God.
kuan sa nga mga ayo sa ginubakal cellphone kay ini ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man. At sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta ideya nga makasilpon mo ko. Di ko sing ulihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic. Di mo na ginhalay ko sa katulog di ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gani nga basi hindi magupang malawagan kay kadamo man si ma-intra. Ko try lang kay basi kaloyan si mga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Di mo na guro sir. Madamo kay salamat sa inyo maduan muna kag Jan Diaz kag sa tanang ina-invite ko lang no nga kabay ka kaloyan si mga Diyos magpadayon ang inyong programa kay hindi lang si Leonagres Laparan Bina, oy, kamusta na ang palibot sang siyudad sa Bacolod? Katapusan nga si Mana ini sang Mascara Festival. Maulu-ulano ng panahon kay mante may mga low pressure area kita. Baw, 68 ka adlaw na lang ang nabilin. Paskwa na, 75 dias na lang, saylo na kita sa tuig 2023. Bangon, bangon, bangon! Aber, luto na pamahaw, may klase, may opisina. Kamusta ang palibot sang siyudad sang Bacolod sa sininga tinion? Temprano pa, kinanglan nakabugtaw na kamo. Las 4:20 na, ang iba nagapauli na halin sa Mercado Libertad, Burgos, kag mga pala-pala. Preparasyon para sa pamahaw sa mga estudyante kag sa mga naga-opisina. Kamusta na ang palibot sang siyudad sang Bacolod? Diri kita. Observation report sang aton patrol. Balita sa patrol. Martes subong si Aksyon Eden. Okay Basta Martes kag Biyernes, gwapa na ang nagaman sa patrol. Updan kita karon nga kagahon ni Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden, good morning. Good morning, Action Friend. Kag sa tanan naton nga mga ka-aksyon, matugnaw nga kaagahon na naman Action Fred. Ang matamat na gidya nagatugnaw ang huyop sang hangin. Kada kaagahon wala labot nga nagulan-ulan kagabi. Kag sini nga kaagahon nagtulotalithi. Amo pag in-Action Fred na nagdala sa mabugnaw nga panahon. Pero ti live kita di karon Action Fred. Diri sa may bagong dalan bala sa the Upper East gin check din nato na kay ti kung hindi mo ma-appreciate kung aga kay kadamo gid Action Fred sa mga nagalinabay bala kag kung gabi tungod sa sining maskara ginasira na de bangod nga may ginbutang sila nga portion nga butangan sang inasala naman Action Fred ubos-ubos lang sang bag-o nga McDonald's bala si damo tawo kung gabi pero subong makita mo diho sa aton sining nga Facebook. Nadula ang signal ni Aksyon Eden Abera. Balikan ta siya karon dugay-dugay. Tuod man awa no. Kung gabi puno. Kita na to no. Purti kahawan ba? Pero purti kasanag sagsuga. Abera. Ari na. Pabalikon ta si Aksyon Eden. Aksyon Eden, come again. Okay na Action Fred. Okay na. Nagpatunga ko bis dalan mo tiba sa tunga dalan wala signa. Pero kalabanan wala Action Fred nang hindi ka man makulbaan maglabay sa diri nga dalan kay ti sanag. Kag actually amo ni siyang ginahimo alagyan sang mga nagaobra wala sa BPO company. Halin Action Fred sa may BPO company tupad sa NGC, diri sila naga-shortcut pakadto Action Fred sa likod sang Burgos bala. Na dire na sila nagaagi Action Fred kag ti shortcut man sa mga motorista galing kay ti kumulo adlaw hindi diya makalabaya ang motorista kay ti insiradaan ang dalan kag may pila ka events tungod sa Mascara Festival nga dire ginahiwat ligad to sa dire makita mo da sa aton Facebook live sa dire nga area dire ni Action Fred ginpatigayo ng archery nga
paghinampang. Tapos diri man Action Fred ginpahamtang ang mga inasalan nga iban, diri man gina-hold Action Fred ang football nga ginapatigayon sa iya ka Maskara Festival. Ti kadamo sang nagamita na diri nga dalan. Kag ti maglabay ka di ang tawag sang kalabanan bag-ong palan. Kung maglabay ka di Action Fred katawhay kay ti shadow ka kwan bala. Although may mga puno galing kay ti na landscape mayo, na plastar mayo, ti kitang-kita gid ang langit. Kay wala sang mga sa dalanon bala wala sang mga kadamo sa mga buildings unlike sa Lacson Street bla. Kaya iban tawhay magkadto diri kadamo pa sa empty lots kay ti kabalo kita kadamo pa na sang plano na Action Fred nga lugar. Do pares bala sa Iloilo Business Park do amo na diri ang matabo Action Fred. Anyway, Matik action din. Matikong electric mascara dira ibutang. Yes, oo. Kay to karami sandalan Action Fred oh. Unlike to sa una sa Lacson, ti kadto kadamo tawo, wala kadamo sang mga buildings, kadamo sang ano do kagamot, diri Action Fred tawhay-tawhay pa na gusto kadi ka south-south. Ikaw gani pwede ka di ka chat-chat oh. Chatsa nga daw kabudlagan itikam, chatsa ka pa. Ara naman aw. Balik naman eh. Ay na ano. ano naman. Pero Action Fred ang lanes da ang pakadto sa Piak 4 lanes, ang pakadto sa Piak 4 lanes man. Hindi ka gidi matapakan niya kung ma-intra ka chat-chat kay kalapad sa dalan. Pero anyway, sa Action Fred, ang iba niya nga dalanan sa palibot sa syudad sa Bacolod, tawhay man subong nga kagahon. Galing kay ti unlike diri ka very tawhay. Makadamo na sang aton sining mga pasahero nga salakyan nga nakita nga nagamat-amat naman sang biyahe. Kay may mga inalagas man nga income kagadamo na gid sa mga nagapadulong sa merkado, kadamo na sa mga nagapadulong sa terminal, kay ang iban out of town diri ka obras Bacolod. May ara man Action Fred nga taga Bacolod nga trabaho naman out of town, ti aga pa nagabiyahe sa siniman nga inoras. Ang Burgos Public Market nagbukas naman, damo naman sa mga nagasinulod kung mga nagabakal. Kag sa tubang sa Action Fred na curious kita subong tagpilang tinapay kag kagina pagpundot sa tubang Burgos ga perti kahamot sang tinapay. Although nga 5 pesos lang man gyapon subong presyo sa mga tinapay Action Fred. Galing kay tilain gid kada kagat mo kung may pagtaas sa gasolina, may pagtaas sa krudo, may pagtaas sa diesel, may pagtaas man Action Fred sa LPG nga isa man sa ginagamit nga para makaluto sa tinapay, ti apektado man ti subong ang harina, ang kalamay nagsinaka naman. Ang hopya, 5 ka pesos. Ang star bread, 5 ka pesos. Ubi bar, 5 ka pesos. Galing di nakapabusog Action Friend mo. Sa una, star bread, kay dako na. Ang binangkal, abi, pagkagat mo, busog ka. Parisan mo, padalundunan mo kape. Abaw, subong yung Action Friend, pagkagat mo yan, do puro kalabanan, hangin, pwede ka pa pwede mo pa malili ang sulod, kay halo. Digitilawan, naging ang pandesal, 2 pesos, Action Friend. Pero pagkagat mo sa pandesal, di sana lang kahamal. Sa una yan, abtan ko may Action Fred ang ginatawag ng pandesal nga do, dako pa sa inumol ko mo. Correct. Tapos do iyawan ka paubos, gid mo, may, para maubos mo, may isaw-saw mo sa kape, para medyo matunaw-tunaw sa melt sa imo, sininga ba, kag para maubos. So subong yung Action Fred, pagkagat sa ginatawag ng pandesal, Action Fred, sakitan ka pa dyan, kidaw damo hangin sa ulo. Kalain. Pero magyapon sa mga gabakal Kaya mo ni subong ang ginapare sa kape, especially subong nag-amat-amat naman sa ang tulo talit. Sa pansin nga mga ka-action, halong ikamo sa mga motorista. I mean sa mga nagamotor, particularly, balon kamo sang kapote. Kung pwede lang, base makasakay lamang kamo jeep para mas safe bala sa dalanon ginatawag kaya iban nga dalan danlog kag during peak hours nagadinali ang tanan basi bala hindi makabahar sa pagdrive kag mas madugay pag inyo sini pagbiyahe kung magbinunggoanay ka madira sa liwat sa aton sa mga action kagapon nila na interview to by October 19 bala I Action Fred mo masira na ang dalan Lacson kay mapreparar na sila para sa event kay isang una Action Fred na sa yuran mo kalabanan pag start gid sang Maskara Festival ginasira ang dalan Lacson daan. Subong yung Action Fred may pila na lang ka days
gin-alap sila para magsira ang lakson. Do hindi masyado, hindi masyado bugat ang dalagan sa trapiko. Pero ti amat-amat na ni, kaya rin nato sa last week, last week na Action Fred, last week na ito gani, isang Mascara Festival celebration. Kabay pa, nga damo man sa mga turista nag-enjoy diri sa aton, kag ibaloon tana ba, depende sa report na ila, kay ito ginalauman man tong bilyones pesos na revenue Action Fred sang Mascara Festival. Alright, sa aton sa Action, halong-halong gid sa tanan man nga oras. Observation report, talent sa patrol, Action Ida Naboso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 4:29 na. Bisan paano taga Bacolod kita mo, gapangagdag kita, kare kamo sa Bacolod, dala kamo maskara. Ini magkalipat dala gid damo kwarta. Kay bisan paano duwak tuig nga nadula ang maskara, hidlaw-hidlaw gid ang aton mga kauturan. By the way daw, dutal ako nakita nga turista nga nagalagaw, no? Basi kon mabuylo ina sila karon nga simana sa katapusan nga inadlaw na highlight na sang Maskara Festival. Oh, handa na kamo, ready ng pamahaw para sa mga estudyante kag mga nagatrabaho sa nagkalain-lain nga mga pwesto sa gobyerno, pribado, construction worker, kag iban pa. Ako simple gid lang ang luyag ko pamahawon karon nga aga. Damo guno nga labas mong namin ang guno kamatisan mo, baklan mo paitan kag lupo, okay na. Tapos ang iban pamalhan mo, ang iban turtahon mo, ang iban kilawon mo, 4 kaputahay butang mo sa lamisa lunsay guno. Pronamit, no? Sige na, ano na? Sabi na gid kon ang gaserve si mo, gakiay-kiay, ga-short tripot, gagwapusod. Wow! Kampiyon ang aton pamahaw. Karon nga kaagahon, bangon ron! Si Marske Prikalin Hirolio, una gid, gindasnan ni Roming Estrabon Hidalanga sa Barangay Talaban, Himamaylan, ga monitor ga pangapi karon nga kaagahon. Kay Rosel Evangelista mo nilang sa Barangay 14 Dawes upod sa yasawa nga si Annalyn Evangelista. Sa mag-asawa da, good morning. May lang pagmonitor. Kay Doy Arthur, good morning. Kay Jose Monjuan, good morning. Listening from Pandanbil, Hinigaran. Si Eddie Laos kag Nanay Sabilo sa Victoria sa Agapas na nagbugtao. Si Manjo Arniho, good morning man. Kay Kaminso Siason Biboso, good morning. Tami ako happy birthday sa anak ko, Erian Siason Biboso. Sige, Erian, happy birthday, gid. Kay Felix Magtulis Bilyatura, good morning. Kay Billy Albay, pangapita with puto nga mainit ba, kampiyon. Kay John Mark Bolyos, magandang umaga ko na ba, kapita. Desdalom sang istasyon. Porte ba? Maayo pa siya, gapangapi siya, aga pa, muning lang ko na, kay Action Eden, ga-monitor siya. Kay Armando Gabang, oy, good morning. Wala untat nga pagpamati sa Action Plus pangapi. Si Buriring Ordonyo, ba namin ngalan niya ba? Buriring Ordonyo. Monitor ko aga programo. Paliog tamyaw sa amon kapitan, si Antonio Limdaco. Kag sa mapisan kag mabinuligon, nga si Miriam Limsiako. Sige good morning da sa inyo. Kay Rulan Guarino, good morning man. Monitor sa Paglaom Village, Boy Kagnining Guarino. Tamiyaw ko mga chikiting, si Maisha, Maverick, Dimi, Myra, Mara, kag Sky. Good morning sa mga anak. Kaya ang ilagay yung dato Castillo, good morning man.
Kay Helen mga limutan is Camilla, nagamonitor sa Pulo Pandan. Kay Irene Gilien, morning man. Aga pas la, gaidas na sila aga pa. Si Judge Nap Diamante gabugtaw na ni. Kay Bitilaw sa Binalbagan, kay Ruben Tampos kag Bob Rancia, dara kay Toto Raul Alibugas dalong galadlad nga napamao mo. Kay Roy Marino, kay Pare Remias Arroyo, good morning lang. Diri kita na yo sa libre nga medical. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story, an island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain, bali instead na mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang demonyo ang mga iban, yung mga bata man niya mas need na, pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ang inhatag sang ni God.
alyansa nga mga ayo sa ginabakal silpor ti ini ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man yat sige lang pang kay basi kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko ti ko sing ulihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic. Di mo na ginhalay ko sa katulog di ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gana nga niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo mo na si ma-intra. Ko try lang kay basi kaluyan si mga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Di mo na guro sir. Madamo kay salamat sa inyo madwan mamuna kay Jan Diaz. Kag sa tanang ina-invite ko lang no. Kabay ka kaluyan si mga Diyos magpadayon ng inyong programa kaya hindi lang si Leonagres laparan ng mabuligan ang iba nga kinanglan man kung magpadayon ng inyong promo basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaog. Sa maulamon nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangan sa dengue. Yari. Nagapanimaho na ang bulan sang Disyembre. Kabay pa, mangin mainoswagon malipayon ang aton pagsaulog sang Disyembre sini nga tuig kag subuman ang pagsaylo naton sa tuig 2023. Kabay pa sugataon kita sang maayong kapalaran. Anano ang pila ka mga balita subong sa palibot sang pungsod Pilipinas. Oy, kung nambalanta ang COVID, sobra 15,000 kabag-o nga kaso sang COVID-19 na record sang nakaligad nga simana suno sa Departamento sang Ikaayong Lawas. So bisan paano halong lang matuod nga daw medyo sumong daw libre paso na ang aton mga kauturan. Ang iban wala naman nagasuksok sa face mask pero halong-halong lang sa mga lugar katulad sang mga mall, mga sinihan, mga salakyan hindi magkalipat. Suksok lang anay face mask. Wala kita dira perdion, may dagon lang kita. Kay ara pang kagaw mo. Gamat-amat sa luya, pero hindi naton pagtugutan nga liwat ini siya makapangalapkap sos makaduludla ang malapit 2 ka tuig. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:41 na. Dira kay ang ilagayon dato Castillo, tamyoya bata iya sa Beirut, Lebanon, si Maricon Castillo kag Gloria Morino. Si Alma Gonzales posisyon, good morning man, nagamonitor sa Granville 2, Barangay Mansilingan. Taga Granville da, good morning. May lang pag-monitor. Nya kapita, taga Bangga Tutong, Barangay Pilisa. Siling niya ang hilagayon dato Castillo, si Jerimac Jorgin, sa Old, dira sa Manapla, sa Palapala, sa Barangay 2. Kay Jose Mungkal Torillas ang Binalbagan, kay Imbong Diocampo sa Maaw, good morning. Kay Heidi Magallanes Haranilia, good morning. Tamya ko gali pamilya Haranilia, Tuason kag Hipunia. Dira kay Jose Mungkal Torilla, good morning. Sa Binalbagan, kay Alin Lingko, may lang pag-monitor tagsagid kaagahon. Dira sa kay Philip Bilyisa sa Murcia, kamusta? Si Parikinit Pabunla, kami kita na idugay na. Kay Marvin C, good morning. Kay Johnny Dalgo sa Manapla, si Pari Erning Hurilyaga, bugtaw na ni. Si Richard Cagtutobino sa Barangay 4. Si Paring Istoy Querido, kamusta ka? Ga-walking-walking ka na? Sige na, para nga pagsik ang aton lawas. Kay Richard Malayang, good morning. Kapita, monitor lang dia sa Barangay Hagimit, La Carlota City. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:43 na. Balik ako pagkatapos ini.
Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sunod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ari, amo na po. Nang si mama, wala di eh. Atos na Bacolod. Sa akong birthday ganyan, maabot eh. Ako lang sa balay. Pero kamusta man? Amo na would like eh. Mayara gina na butang sa module nga search mo. Tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktaman lang nanay eh. Tapos, ano naman, ubra ko ng dason. Brown na dason. Singaw na pasensya, ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend. Kasi Regine bala. Sa kay ay. Nang wala ka cellphone. Wala mo sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook account. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi so get ni Lola sa akin. Siya nagtulo sa akin nga kamo bala nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga isulat ko kung anong imukon. Ng pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw. Gusto mo ako daw, ano naman daw. Gusto ko basta hindi ko pa siya ma-expect nga madaog. Wala nga ma-invita siya sa ARB 4 piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fred sa langga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga purpose na kumpos na eskwela. Primary ka secondary ka na. For bugtaw. I-record ang kinanglanong makapasitikpar ka na. Yung pukaw ko niya. Karoon siya sa umuwan kung ako manakit. Update mga siya. Matinandao na siya. Damo to, nugid na siya. Yan padala ko na tula hasta imo mga klase ko makadaong ka man rapulong tatugan ko balala. Di silinggo sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo mo, kikayuan mo na. Pagdason, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kahit tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkormanda, kisiling ko pasalamatan kagin ang Action Radio. Kaya pag-upin sang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay. Dapat mo ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan nga reporter dirakay. Kung wala ako nagapamati kami sa Action Radio, wala kakaabong sa premium sa Action Radio. Kaya wala kita kapamati. Tungod sila kay ara ako sa Action Radio. Maskin gubaon na nakabati ko. Ingat na tanong sa Diyos ang pag-ubay nga pamati ka. Kaya nga mo ito nga pag-abri ko. Fred sa lang agi kaya nga mo ito. Imandak lang. Dako ng bulit siya. Kabulig gina siya kay magamit mo sa module mo. Di, kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano pasalamatan ka? Madaming salamat sa iyong action, John Diaz, sa tanan-tanan nga sa action. Madaming salamat sa inyong cellphone sa bong dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano naman, message mo sa iban nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo.
Di basis lason, inyo man time nga makaswerte. Makadaog. Makadaog. Ano ang hambal mo kay lola mo nga siya nag-ano sa inyo? Siya ang nag-ansakon nga masiling nga mapadalaman sang istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last, salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyong. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa atong tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa atong katulugon malikawan o kon madula. Hoy, Pang, to palala na sa ubo mo, ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo-kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Ang palibot, luwas siya nga may ara pag ulan-ulan, kabay pa nga ang pila ka mga low pressure area, mga bagyo, mga iskirda na nga ang labilin nga sinimana sa
maskara. Ang highlight naton, mangin madinuagon kon maayo ang panahon. Kay subong ti ang Luzon, Visayas kag Mindanao medyo mabulubugnaw it may pagtupa sa ulan. Ang bilog nga Visayas, Occidental Mindoro kag Palawan upod ng Kalayaan Islands maka eksperyensya sang magulugal umon nga kalangitan panalagsa nga pagtupa sa ulan pagdulod-dagob bangod sang southwesterly surface wind flow. Ang baybayo naton may ara makulukanay pero hindi magsalig kay kun kaisa medyo mamulumadlos man kisa dalagko man ang mga balod labi na gid sa Palawan, Kalayaan Islands kag Occidental Mindoro. May ara makanay-kanay pero hindi magsalig kay may ara kun kaisa kinatawag nila ining gulpi lang bala nga pag baskog sang hangin delikado sa magagmay nga mga mananagat. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:54 na kay Karen Miraflor, good morning. Kay Roses Katito Raimundo, monitor sa Bago. Sa pamilya Raimundo ko no, ara sa Barrio Maaw, Purok Pinya, gapamati kada aga. Si Emmanuel Miraflores Cuales, good morning. Watching live sa Sitio Cubay, Inapoy, Kabangkalan City. Si Mary Joy Victorino Flores Macawile, good morning man. May lang pagpamati sila ni Mama Yamere kag Papaya Robert Flores sa Barangay Carulan, Kabangkalan. Kay John Mark Bulios, good morning Kapita. Hello gali kay Tito Walter adlaw-adlaw gid ga monitor Arlandia sa Barangay 9 likod sang istasyon ninyo. Kay Bilya Flor Mantakbik, good morning man. Monitor sa pamilya Mantak kag pamilya Bilya Flor sang Barrio Maaw, always gid nagapamati. Kay Tisa Cecil Bermilio Panganiban, good morning. Tamyoya Bibot Bilisa, Lisa Bilisa Kiko Bermilio, Mila Bermilio, Pedro Bermilio, subungman dira sa Purok Orchid sa Hacienda Sabilina, Barangay Binubuhan. Good morning sa inyo da. Kay Nimpa Ibanez ang Barangay Tangob, gamonitor man si Evelyn Pamusino, si Gerson Panganiban, tamyaw ko si Rodito Lapuos, Gloria Simane, aga pagabugtaw kag magkape-kape. Kay Juan Cordero, good morning. Kay Melinda Di Mirenda, gamonitor kami sa La Carlota. Sige, si Milagros Morales bala. Opo dya si Edgar Morales ang Barangay Maaw. Good morning sa inyo. May lang pag-upod-upod. Duldugsing lang kita kun kaagahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:57 na. Balik ako pagkatapos ini. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name,
age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, immoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ila nagapating nga makaluwas sa ila nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, wala kay pinagaman-apat pumansaka ang tubig. Actually, po Di ba may tumataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isagid sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life,
magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:04 na. Pasudlon ta ang report sa Kapitolyo. Negros Occidental kag Bacolod nagtukod sang Joint ASF Task Force. Balita Kapitolyo. Detalye pod kay Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon. Naga-issue sa nga Joint Executive Order sa Negros Occidental Governor Bong Lacson kag Bacolod City Mayor Albi Benitez nga nagatukod sang Joint African Swine Fever o kon ASF Task Force sang probinsya kag syudad. Ini nga tikang ang isa ka pamaagi agud to nga mapunggan ang pagsulod sang anuman nga buhi nga baboy kag pork products. Kalakip na ang mga food items halin sa mga lugar nga gin-manufacture o kon gin-process nga may affected African swine fever. Ini nga mando ang ginpermahan Nanday Lacson kag Benitez nga napitsahan Oktubre 14 tuig 2022. Ang Joint Task Force ASF ang ginabugusan sang co-chairperson nga si Lacson kag co-chairperson man nga si Mayor Benitez. Mag-serbe nga mga miyembro sa sining Joint ASF Task Force amo man ang Provincial ASF Task Force sang Negros Occidental kag ASF Task Force sang syudad sang Bacolod. Ang Bacolod kag Negros Occidental sa gihapon ang pabilin nga hilway o kon ASF Free Province kag Free City. Ang aksyon yung gikan sa Kapitolyo, aksyon na Marlon Hinubaya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:06 na. Si Melinda Demeren nga monitor sa La Carlota. Si Rotse Garbo Pabulayan, liog tamyaw kuno kay Elizabeth Garbo, Alvarez family sang Lumangob, Sian, Bago City. Kay Jose Erson Lapinigonyo, good morning dira sa Stonehaven, Barangay Granada. Tamyaw ya Blue Guard sa likod sang Nissan Raymond Marañon. Sige, ba si Jinky de Alagdon, ari siya. Morning kuno kay Mr. Arthur Jeep Villasor, Banisa Mayo, Doc Mat Mayo, Mama Lulet de Alagdon, Papa Joe de Alagdon, Noel Amar, Alma Uligon kag pamilya ya sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto, alin sa Arizona, USA. Kay Aisin Panganiban, good morning. Tamyaw ko akon best friend nga si Ruel Gaspar, Sinda Makamig, Uno, Barangay Elopes, Silay City. Kay Marialin Bilar Hacolbe Lombo, good morning, monitor kami sa sitio Bandirahan, Barangay Trinidad, Gihulngan City. Pamilya Hacolbe ko no. Sige, tamyaw yabana.
Ara da sa silay ga work. Good morning da kay Kenneth Construction. Sa Kenneth Construction. Christine Miñez Villalobos. Good morning man. Si Miriam Dioso. Morning po kuya. Taga Isabela, pamilya Bunda, Garsula, Dioso, Estuya. Si Utay Benedicto Leguana Tamyaw sa Pumuluyo sa barangay San Jose Sipalay upod sa amon mapisan nga kapitan si Marlon Canilio kagagawad Ares Agda. Si barani ni Rico muning kuno kay bukay aming opsima Gingging Perez Kunsing Baran dira sa sitio Paetla Carlota City. Sige. Kay Mario Olvido Aquisa, good morning. Ngapit, tamiyaw ko si Bitoy Dodoy, Lito Kagrubin, sang sitio Pulo, Hacienda, Lugway. Sige. Kay Ryan Binson, good morning. May lang pag-monitora. Adlaw, gid. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:09 na. Balik ako pagkatapos ini. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwanag. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Dos, no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talagsala na din sa kaan nga lugar sa periyos ni nga mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa magkatapos ang Bago City Health Office sa lokal pumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga. Kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa atong nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri hatag ang mga bulong kag vitamins sa mga bata. Man damo salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radio nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radio and dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan Dos sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DFW nga naghatag man sang ila oras sa pag atipan sang akong mga tao. So again, mayong agakag madamog din. Salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailom. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag kagapasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo di sa amo
amo lang yan po sila. Regarding sa Action Radio Bacolod, nagpasalamat din kami sa LTO ng ginatag sa among paghatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan Dos. Nagpasalamat din kami nga impatigayon ng inyong activity together man sa among CHO kag sa among mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña, nagpasalamat din sa Action Radio Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radyo Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod, kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man, inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Mayong aga sa liwat, no, nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Purok Kamutihan Dos. Dabaw sa tanan kay Kapitan Ay, sa iyang mga kaupo ng mga opisyalis, kag sa tanan nga mga doktor nga rin napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin dito. Sa liwat may And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection teams. Radio Philippine Standard Time, las 5:15 na. Aber, standby anay. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery. First draw, 3/22. Una nga bula resulta, 3 kag 22. Second draw, 1/4. Ikadwa nga bula resulta, 1 kag 4. Third draw, 13/34. Ikatatlo nga bula, 13 kag 34. Aber, rekta kita. Yari na ang Lotto result. Resulta sang Lotto, 655 kita. Ang jackpot, 29,700,000. Ang jackpot, 29,700,000. Kombinasyon in any order, 40, 46, 37, 48, 29, 20. Resulta sang 655, 40, 46, 37, 48, 29 kag 20. Aber, sa ilo kita. 645 kita. Ang jackpot, 22,842,729. Ang jackpot sa 645, 22,842,729. Kombinasyon in any order, 30, 35, 24, 11, 3, 19. Kombinasyon sang 645, 30, 35, 24, 11, 3 kag 19. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:16
18 na. Happy birthday kuno kay Joseph Burha Dosado sang Pututan, Iloilo. Kinatamyaw kani Emmanuel Miraflores Cuales. Kay Rimart Magbanwa Lioro, good morning sa pamilya Lioro from Murcia, Barangay Abo-Abo. Basiru na rihida traba, wari siya Monitor kami upod kay Tatay Tidi. Nagapangapi, Tita Lorna P. Gonzales, T.C. Galon, Julieta Nunez, Mary Grace, Bibing Ramos, kag Daddy namon. Si Daddy ako no. Ara, di kamusta? Nag-abot? Ara na. Kay Evelyn Sinaon, good morning. Monitor kami ni Lani Hulagay, Sang Purok, Gaisano, Barangay Alihes. Kay Dodge Dalida, morning ko no. Kay Perla Dalida, kag Sinika Mahilom. May lang pag-monitor. Tagsagid, kakaagahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:19 na. Ari ho, may ipamang... Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Ka mga organisasyon sang media. Bangod sang reklamo bla to. Nga sinulod sang wala naga-uniforme nga kapulisan. Kay kuno mamangkot kung may ara pamahog sa iya kabuhi. Daw maayo guron tuyo sa tong katapos ang kapulisan ganit ikaw kulbaan kay wala pangadaan ka uniforme. Sudlon niyang balay mo. Di kundi medyo ang tugahon niya na kung may nervyos ka basi matumba ka wala pilas. Amo nang mabudlay ka man wala sigurado mo. Wala ka uniforme. Tuod nga may ID sa ginapakita pero ti wala uniforme. Masulod sa sinyo balay, kag wala ka gani kakilala sa iya, kag pamangkot ka kung nga natultulan ang imo sinipuluyan. Bangod sini ngayo pasinsya mga niya. Ang mga opisyal sang kapulisan kag ang DILG, bangod sini, magigsapol ini siya sa nagkalain-lain nga mga media organisasyon angot sining karon pagbantay Manila sining pagpamatay sa katapo sang media. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:22 na. Mabalik ako pagkatapos ini. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature.
Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langko. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba. Magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsige complain bali instead nga mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iban yung mga bata man nga mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang ni God. Sa nga mga ayo sa ginabakal silpur hindi ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ihi nabatian ang sa Aksyon Radyo kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan. Occidental halong kita ha sa kolera. Ang balatian ga inasod-asod lang sulod. Naga amat-amat na kuta ni iskirda ining si COVID. Pero may nabilin pa. Ga panghawid pang pila ka mga kagaw. Nga galibot pa. Ga saka-saka pagawang ginaigo sang COVID. So ang kumpiyansa kung kaisabla. Baho. Hindi gid maghagad kumpiyansa kay kadelikado. Wala pa gid magwa gid. Totally, si COVID daw pangarangka pa siya
sa iba naton nga mga kauturan. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:28 na kay Nubi Magapanda baga monitor sa Barangay Pandanon Don Salvador Benedicto, kay Dante Makilan, kay Ana Sinoro good morning, kay Crisilda Balindis Iman aramana, kay Emilene Suliba ga monitor sa Mandaluyong good morning, taga Sitio Pacol kuno Barangay Alihis, kay Mama Kopi Gonzales, thank you gid, kay Kurt Nathaniel De La Torre sa Purok Dulunan na Sindaguba, Central Maaw, good morning man. Pasudlon ta ang report sang Bacolod City Hall. Oy, pila ka mga taxi driver ginreklamo ang ginaligar pagdumili sa ila nga makapark sa entrance kag exit sang SM City Mall. Galiman. Balita City Hall. Detalyo po kay Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale. Balag Action Fred, nagpadala sang reklamo ang pila ka mga taxi driver sa sangguniang panglungsod. Angot sa ginaligar, ginadalian sila nga magpark ang magkuha sang pasahero sa guwasang entrances kag exit sa SM City Bacolod. Nga nagresulta Action Fred sa majutay nila nga pasahero kag ginaligar pagkuha sang driver's license nga hindi deputize sang LTO. Ang reklamong gintugihan sa komitiba ni Councilor Al Victor Espino bilang chairman sang Committee on Laws, Ordinances and Good Government kag Committee on Transportation and Traffic. Gate pahayag ni Espino Action Fred nga subo nga simana natala na ini nga magsapol sa management sang SMCT kasunod sang reklamo sang pila ka mga taxi driver. Suno kay Espino, luyag sini nga may baluan ang ginapatuman nga pulisa sa among mall kag para man mabuligan ang problema sa mga taxi driver. We are on the process of mediating or mangita kita sang solusyon para mabangkot kita sa SM kung anong ilang mahatag nga programa para sa aton nga mga taxi drivers. Kaya kung sabagay, harap lang sila sa tunga ng dalan. Dapat yan si Bacolod Councilor Al Victor Espino. Life extension ni Coffee Mix maka-aksyon ng Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:31 na. Hindi ka park sa entrance kag exit sang SM kag pangkuha sang lisensya. Uy, hindi ba kamo deputize sang LTO nga mangwa sino nga pangwa lisensya da? Hindi naman na amo. Ang parking niya usisao na kung ano ang pulisa sang among mall kun nga tagaan tala tsansa nga makasabat. Pero kung mangkopiskar kaya lisensya, wala na yas poder da. Sino nga pangkuskar da, mga security guard, ay wala kamo iya poder nga magkumpiskar sa mga lisensya. Ano kamo deputize sang LTO? Daw sobra ang piktosa, daw hindi amo. Aber, tagaan tayo na igtalupangod, kay kuno si Saon na niya, ni Councilor Espino, pamatian tabi ko nga daw, tingala kita. Ang parking pwede mahambalan. Pero pag kumpiskar sa lisensya daw, sobrang piktos.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:33 na. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters, kag mga eksena sa atong drama komedya, nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador, kag presidente man, nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ari, amo na po nang si mama wala di atos na Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero kamusta man? Amo na would like ay mayara gid na butang sa module nga i-search mo ako sa mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktaman lang nanay. Tapos ano naman, ublaw na dason. Brown na dason singa nga pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay. Nang wala ka cellphone. Wala ko sa imo. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulong sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yung bala nga, isulat ko kung anong imukon. Ng pag sa page, i-like, i-share. Tinasunod mo tanan yung ano? Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka? Wala, pagid kayo daw. Gusto mo ako do, ano naman daw, gusto ko, basta daw, hindi ko parang siya ma-expect nga madaog. Wala nga maibita sila sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fred sa langga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4-piece na kumpos na eskwela. Primary kag secondary kam na. Paul, bugtaw. I-record sa ang kinanglanong kapag-titikbar na na. Yung kukaw ko niya. Karoon niya sa umuan kung umanapin. Update mo na siya. Matinandao na siya. Damo to, nugid na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga base ko makadaog ka man ra po. Tutungan ko balala. Tisiling ko sa iya. Ako bala. Kung ano ang akong ginatulo sa iyo. Kayuan mo na. Pagdaswang, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod. Nga idol kong Action Radio, nga permi ko na pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkor manda, tisiling ko pasalamatan tagin ng Action Radio. Kaya pag-upin sang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa takpay. Dapat mo ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan nga reporter dira kay kung wala ako nagapamatik kami sa Action Radio, wala ka kaabong sa... Report ni Action John, 37 anyos nga lalaki, nadakpan sa iligal nga panahor, nakuwaan pa sang iligal nga droga. Detalye sini, upod kay Action John Diaz. Action John. Patay ang 37 anyos nga lalaki matapos sini nga maghikog action Fred sa areas ng barangay Talakagay sa may banos sang Hinubaan pasado 5:30 ang takna sang hapon sang Oktubre 16 Domingo nga adlaw. Ining nga biktima nagaedad sa 35 anyos kag soltero action Fred. Sunod diri kay Police Captain Ramil Bustamante ang hepe sang Hinubaan PNP nga nakabaton sang report ang DALDAF Command Center nga nagpabalong maisa ka suicide incident sa
era mismo sang barangay Talakagay sa pagresponde sa mga otoridad ila nakitaan nga ining biktima aksyon na Fred ang ara na nagahigda abig sa isa ka katre. Sa inisang investigasyon diri sang kapulisan ginapahayaga sang iloy sining biktima nga pasado 5 ang takna sang hapon iya na diskubrihan nga nakakandado bala ang pertahan sang kwarto sang iya nga bata. Sa iniling nga gimpersa kag ilang tawang bintana ila nakitaan nga nagakabit na nagabigtay na abi sa balayan sang iya nga kwarto ining 35 anyos nga biktima giligta niya liog ginhigot dikto sa balayan aksyon na Fred kay gingamit iyang kabugaton kag dikto sa nga naglumpad. Aligasyon diri sang iya nga mga himata ining nga biktima ko napatay ang nagasuprer sang depresyon. Ini nga bangkay ang gindala na sa isa ka punerarya da mismo sa may banwa sang hinubaan. Samtang nagpamalibad naman ang pamilya nga ipaydalom ini sa post-mortem examination. Sa inisyal nga report sang kapulisan, wala sang foul play sa kamatayon sa 35 anyos nga soltero. Sa tatanan nga mga kaaksyon o sa mga mahilig dira magigop sa mainit nga kape kon kaagahon basta kape, isa lang ang aton marekomendado sa inyo. Mag-inom sang Dr. Alfred's Green Coffee mga kaaksyon, boy, pero tekaramit nga Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:40 na. Kay Kuni Laparan da good morning. Tamiyaw pamilya Laparan, Lapanigo, Turbila, kag Isparisya. Katamiyaw si Kuni Laparan sang Pandanon, Don Salvador Benedicto. Ba, si Bani Samayo, bag-o lang siya, pa-shout out sa iya sister Mrs. Alvarez, Nits Mercado Herrera, kag Inday Lina Mercado Herrera, Bustamante, sang Tangoba. Sige, happy coffee break ko Bago lang kabugtaw si Star, Si Chow Esrabon, good morning man. Kay Arnel Espanyula ni Pamusino, good morning sa sitio Kanawi, Kanawi, Barangay Gitpanaan, Moises Padilla. Ba si Elizabeth Gamala, bago lang siya. Elizabeth, good morning, gid. Kamusta ang kapihanda? Kamusta da kanday Munsing Syukon, arada kadhapon? Si Joel Pirido, si Gilbert Carion, si Mayor, si James Patalagsa, si Bida Tombos, si Parinji, si Sindico, Roger Aguirre, Bibitan. Kamusta da? Kadto dang grupo, kanday Parekano Rivera da? Pulpamasyar pa da sila? Kay si Lori Apurado. Pero ang mainstay dayati sigurado ko kanday Boy Bala, Dot Sullivan, Munit Rojas, Diok Torres, Nelson Distrito, Larry Benitez, kay Pare Ed Yamson, si Maral, si Billy the Kid Caro, kay Jimmy Candelario, si Pulding Hipis, gaplo pamasyar pa da. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:41 na. Balik ako pagkatapos ini. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name,
age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ila nagapating nga makaluwas sa ila nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po dito may tumataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga na-traffic dito or na-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-sagbit ka factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanungnog nga maghalong sa tanan nga tion. This is My Life. This is My Life. Ang tagsakatawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsakatawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life,
magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ila nagapating nga makaluwas sa ila nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagama't-amat pumansaka ang tubig. Actually, po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwat nga nag-trap dito or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Day. Pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sang aton sini kapulisan. Balita sa patrol. Balik na pagpangalagad ni Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden! Action Fred, naglambot na sa 88.64% nga drug cleared ang Western Visayas. Kag sa datos nga ginpagawa sa Philippine Drug Enforcement Agency Region 6,
4,051 naglambot sa 2,273 ang affected barangays, samtang 1,318 naman ang unaffected barangays. Sa record, 99.66% cleared na ang Antique, 100% naman Action Fred ang Aklan, 98.25% sa probinsya sang Iloilo, 96.93% sa Guimaras, 90.27% sa Capiz, 59.40% sa Negros Occidental, 51.67% sa siyudad sa Iloilo, kag 21.31% naman sa siyudad sang Bacolod. Sa nahibuluan, sa 61 ka barangay sa Bacolod, 13 pa lang ang ginatkabing nga drug cleared, samtang sa 101 ka barangay sa Negros, naglambot na sa 357 ang drug cleared barangays. Balita halin sa patrol, ang Ka-Action ni Action Ida Naboso. Una sa balita na sa Action sa Bacolod, Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:54 na. Sa Barangay Madalag, Baira Pamiling, natamyaw ka ni Sonia Baira sang Rosal Takuling. Taga Rosal Takuling da, good morning. Tamyaw ya manghodyo ko no. Nilson Panes, advance happy birthday para boss dira sa Fortune Town, Bacolod City. Halin kay Gamay Panes ang panamyaw. Morning da sa inyo. May lang nga pag-upod sa atong tagsagid kakaagahon. Kay Kurt Nathaniel de la Torre, morning man sa Purok Dulunan, Asinda Guba, Central Maaw. Kay Arnel Espanyula ni Pamusino, kay Henry Paulan, kay Roger Burgos, mamayawi ni Giray Burgos ang Biskong Compound, Binalbagan. Kag subong sa pamilya Burgos, San Agustin, La Carlota, always gid naga-monitor. Mabalik ako pagkatapos ini. Napasalamat kami sa inyong mga bulong na isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa diwata. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss, no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periyos ni nga mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan Ike Torres sa mga katapos ang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga. Kag sa tanan nga pumuluyo diri sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom, for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa atong nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa siyudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga siyudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radio Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri hatag ang mga bulong kag vitamins sa mga bata man damo kita salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radio Bacolod sa sininga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa siyudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radio
nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Action Radio. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man. Balitang Bayan numero 1. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio!